Sa Good Vibes, may duha ka mga species ang alibangbang kag mayfly sa pungsod ang nadiskubre sang duha ka mga Negrense biologist. Aton sila kilalahon sa report ni Martigo. Hindi na bag-o para sa biologist kag professor sang Silliman University sa Dumaguete City nga si Jade Aster Badon ang makadiskubre sang bag-o nga species sang alibangbang. Antes nagsugod ang pandemic, siya ang nakadiskubre sang bag-o nga subspecies sa Mount Talinez sa Negros Oriental nga iya gintawag Apias febinoidae kag ini ang gin-publish sa isa ka German scientific journal. Sinigid lamang, may isa naman siya ka nadiskubrehan nga bag-o nga subspecies ang alibangbang samtang naga-curate sa butterfly collection sang collector nga si Justin Nuida. Sang 1980s pa ini nga collection ni Nuida, pero karon lang nila natukiban nga undiscovered pa ini kag wala pa sa ngalan. Gan ila ini gintawag nga Tycandra negrosensis angela alcalai, gikan sa national scientist nga si Dr. Angel Alcala. When we checked it, they're actually different from each other. So the specimens from Panay are very distinct from the specimens from Negros. So we decided that, well, we have a few specimens to illustrate that these specimens from Panay were actually different from the ones in Negros. So we named it after Dr. Angel Alcala. May 18 naman ka mga bag-o lang na diskubre nga species ng mayfly o kon insekto nga nagakabuhi sa tubig sa mga suba. Isa ang Negrense nga si Mark Sabordo sa mga katapo sang team gikan sa Ateneo de Manila University nga nakatukib sang mga ini. Gani ang isa sa mga species ang ginkuha sa iya nga ngalan kag ini gintawag nga Labiobatis sabordoi. Ini ang gin-publish sa isa ka Swiss nga scientific journal. So ako nalipay gid tungod nga isa sa 18 nga species ginpangalan sa akon as a dedication man sa amon work as researcher sa mga insects. So ini ginatawag nga Labiobatis sabordoi. Ini makita man sa Negros kag sa Romblon. Bugal sang Negros ang mga kasubong nanday badon kag sa bordo bangod sang ila kadalag-an sa patag sang siyensya. Ang ila mga obra ang nagapakita man sang kadamuon sang mga insekto nga kabahin sang aton ecosystem sa pungsod nga kinahanglan man naton halungan. Martigo para sa Digicast Negros.